Isa ka anay call center agent nangin baker kagkaroon kilala na nga content creator. Aton siya kilalahon sa sining episode. Ini si Mary Joy Puerto, mas kilala nga si Chef Joy, Mommy Joy o kung si Joy lang. Kilala na siya, ilabi na sa mga mahilig mag-bake. Sa isa ng katuig, may masobra na siya sa 600,000 ka mga followers sa Facebook. Simple lang man ang iyang content. Nagademo siya kung paano mag-bake o kung paano magluto. Tagalog, Ilonggo, samo-samo pa. Wala duruga mo. Gamit niya lang ang iyang cellphone. Gani, kadamo sang nakarelate sa iya. Pero nakahibalo ka mo ba lang nga si Joy, isa ka call center agent sadto. Bata pa siya, hilig niya na mag-bake. O galing, wala gid siya ikasarang magbakal sa mga kinahanglan sa baking. Gani, wala matigayon ang luyag niya nga himuon sa kabuhi. Pero nagtingwa siya sa gihapon. Nagsugod siya sa pagbaligya sang puto flan. Nag-start gidya sa pagbaligya ko sang puto flan. It's because hindi ko ka-afford magbakal oven. How I wish na maka-oven ko that time, pero wala gidya. Mas na spatula, hindi ko kabakal. How much more oven. So naambal ko, since nga pwede malang ka steam, and then na-discover ko nga pwede gali ka bake sa steamer. So, from puto flan, nagyamak ko kay ang chiffon wala ta kabalo nga pwede malang sa steam. Kung gabi, naga-bake siya. Kung kaagahon, naga-duty sa call center. Kag sa ilaman mismo opisina sa nagabaligya sang iyang mga produkto. Nangin maayo ang income kay nangin mabakal ang iyang produkto. Tubtob nga naglabot sa punto nga kinahanglan niya magpili. Kung bala, mang-empleyo siya o kung magrisgo sa pagnegosyo. So nagrisgo ko, nagresign ko, and then nag-full-time ko baking. So from there, nagamat-amat, nakapundar ko oven, from, kung makita mo ako nga page, from small, nga halin sa steamer, nag-oven nga gamay, subong dagko ng mga oven. And then, through baking, nakabakal ko, ikalima na nagulong nga salakyan. Ay, grabe. Oo. And then I started vlogging last year. Last year din yung nag-start ng vlog. Last year lang. Kay hilig niya gid man ang mag-video samtang nag-bake siya, kay gusto niya man lang kuntani para ma-market niya ang iyang produkto sa publiko. Pero naging instant siya nga content creator. Nagdamo ang iyang followers sa iyang Facebook page nga Crazy Oven by Joy. Wala pa din natapos sa iyang swerte. Ang mga nakatilaw kag nakakita sa iyang produkto, nag-ayo pagid sa iya. Mahatag siya sa baking classes. Gani, nagtudlo pagid siya sa baking. So, nag-conduct ako classes and super amazed man ko kay halin sa last year lang man ko nag-start. Halos nakalabot na kami Bagyo. Manila, imagine. Saan classes? Yes. Face-to-face classes sa Manila. First time ko mag-conduct ng 100 participants. Imagine kung alam mo na-amaze ko ba lang wala ko na-expect na malabot ko na once ang life matudlo ko masuguna wala man na nagtudlo sa akin. Hindi ka nag-learn? Self ano lang gid sa mga videos? Sa mga YouTube. Hindi ka nagsugod? Yes, wala gid sa kaling hilig mo gid siya. Hilig mo lang gid siya. At the same time, na-enjoy mo. Asa subong. So sige kuya, ako sa balay. Nangin instant baker siya, content creator, kag teacher sa baking. Ang iya hilig nga pag-bake ang nagdala sa isang iban pagid nga mga income. Kung si Joy pa ang pahambalon, ginahimo mo lang ang gusto mo gid nga himuon pero ginabayaran ka. Pero wala man nangin mahapos ang tanan para sa iya. Sa pagsugod niya sa pag-vlog, due time man ang nangin followers niya sadto. Pero may mga videos siya nga nag-viral nga may mga million views tubtub. Nagdamo ang iyang followers. Subong, may masobra na siya sa 600,000 ka mga followers sa Facebook. Kag inatanan, natabo sa halos isa lang katuig. Gani, nagbag-o man ang lakat sang pangabuhi. Kung sa tuanay, ahaw-ahaw sa makabakal sang spatula, subong nagapanagtag na siya sang spatula.
Sang una, halos tanan himuon niya na para lang mapaigo ang iyang sweldo sa kada bulan. Kami tatlo sila ka mga kabataan sang iyang mister. Subong may extra na sila. Ang pag-bake sang cake, kuntani pang extra income lang. Pero nagdala ini sang swerte sa iya. Subong, kaluyan, ginasuluan man kami Facebook. At the same time, ang atong nga customer, grabe, ang market ka, jokay, ma-post lang ko yung cake, sir, dugay, ubus na. So, kabay pa nga maka-shop ko. So, lihit yung muna. Biggest dream so far, amo na, maka-shop kung yun. gustuhon ko subong pwede, galing kay ti Oras. ang time. So, kinala mo mag-train pa tawo. At hindi mo man na pwede Isalig sa ila. Isalig sa ila. So, kaluyan, next year. Ang shop. Ang shop gid mo gina pinaka-goal nimo. Pwede na ko kaano. Ang time lang gid. Oo. Ang ultimate dream niya, makapatukod sang shop. Wala niya pa ini malapot. Financially, makasarang na siya. Pero oras lang gid sa karon ang ginakulang sa iya. Sa tanan niya nga pagpangabudlay, nakabakal siya sang Fortuner. Guess what? Ang iya dream car nga Fortuner, ginbakalya in cold cash. Advice ni Joy sa mga bakers, wala sa may nagsugod nga sagad na nga daan. Ang tanan, nagasugod sa uno. Nagasugod nga wala sang ihibalo. Tanan nagaagi sa pagpangabudlay. Pero hindi mag-surrender. Kay base sa panahon nga nag-give up ka, ara na gali, lapit na lang ang imo nga swerte. Mabudlay sa una. Pero ang kinada is to be consistent. So, pila na siya ka years? Pila? 6 years. So, 6 years, pa took 6 years ko pa nakita na naging successful. Mamahambal ko na nga amo na ni siya. So, malay mo, ikaw, nag-start ka pa lang baking, malay mo, 2 years lang yung imo. So, you have to be consistent. May ara ginaya para sa imo. Sang last month, nagpatigayon si Joyce ang pinakauna nga cake picnic sa Bacolod, kagintambungan sang 300 ka mga home bakers. Next year, 1,000 ka mga bakers ang plano niya naman nga tipunon. Para kay Joy, wala sang imposible, nakahibalo ka lang dapat magpaningwa kag magulat sang kun ano gid ang para sa imo. Wow.